Nagabakal ako sang prutas, I am buying fruit. Wala ako nagabakal sang prutas, I am not buying fruit. Nagabakal ako sang prutas, wala ako nagabakal sang prutas. Nagakaon kami sang panihapon, we are eating dinner. Wala kami nagakaon sang panihapon, we are not eating dinner. Nagakaon kami sang panihapon, wala kami nagakaon sang panihapon. Nagainom siya sang kape, he or she is drinking coffee. Wala siya nagainom sang kape, he or she is not drinking coffee. Nagainom siya sang kape, wala siya nagainom sang kape. Nagalakat ang mga tao sa merkado, the people are walking in the market. Wala nagalakat ang mga tao sa merkado. That means the people are not walking in the market. Nagalakat ang mga tao sa merkado, wala nagalakat ang mga tao sa merkado. Nagasulod ang bus sa terminal. The bus is entering the terminal. Wala nagasulod ang bus sa terminal. So the bus is not entering the terminal. Nagasulod ang bus sa terminal. Wala nagasulod ang bus sa terminal. Nagaguwa ang mga pasahero sa bus. The passengers are exiting the bus. Wala nagaguwa ang mga pasahero sa bus. The passengers are not exiting the bus. Nagaguwa ang mga pasahero sa bus. Wala nagaguwa ang mga pasahero sa bus. Nagapangita ako sang trabaho. I am looking for a job. Wala ako nagapangita sang trabaho. I am not looking for a job. Nagapangita ako sang trabaho. Wala ako nagapangita sang trabaho. Nagatukod sila sang balay. They are building a house. Wala sila nagatukod sang balay. They are not building a house. Nagatukod sila sang balay. Wala sila nagatukod sang balay. Nagadrawing siya sang laragway. He or she is drawing a picture. Wala siya nagadrawing sang laragway. He or she is not drawing a picture. Nagadrawing siya sang laragway. Wala siya nagadrawing sang laragway. Nagatindog ang kahoy sa bukid. The tree is standing on the mountain. Wala nagatindog ang kahoy sa bukid. The tree is not standing on the mountain. Nagatindog ang kahoy sa bukid. Wala nagatindog ang kahoy sa bukid. Nagahigda ang kuring sa salog. So the cat is lying on the floor. Wala nagahigda ang kuring sa salog. So the cat is not lying on the floor. Nagahigda ang kuring sa salog. Wala nagahigda ang kuring sa salog. Nagabukas ang bintana. The window is opening. Wala nagabukas ang bintana. The window is not opening. Nagabukas ang bintana. Wala nagabukas ang bintana. Nagasara ang puwertahan. The door is closing. Wala nagasara ang puwertahan. The door is not closing. Nagasara ang puwertahan. Wala nagasara ang puwertahan. Nagapamati ako sang musika. I'm listening to music. Wala ako nagapamati sa musika. I'm not listening to music. Nagapamati ako sa musika. Wala ako nagapamati sa musika. Nagatanaw siya sang telebisyon or sang TV. He or she is watching TV. Wala siya nagatanaw sang TV or wala siya nagatanaw sang telebisyon. He or she is not watching television. Nagatanaw siya sang TV. Wala siya nagatanaw sang TV. Nadula ang akon cellphone. I lost my cellphone.
Wala ko nadula ang akon cellphone. I did not lose my cellphone. Nadula ko ang akon cellphone or nadula ang akon cellphone. Wala ko nadula ang akon cellphone. Nagakita ay kami sang akon mga abyan. I am seeing my friends. Wala kami nagakita ay sang akon mga abyan. I am not seeing my friends. Nagakita ay kami sang akon mga abyan. Wala kami nagakita ay sang akon mga abyan. Nagadayaw ako sang iya talento. That means I admire his or her talent. Wala ako nagadayaw sang iya talento. I do not admire his or her talent. Nagadayaw ako sang iya talento. Wala ako nagadayaw sang iya talento. Nagapati ako sa imo. I believe in you. Wala ako nagapati sa imo. I do not believe in you. Nagapati ako sa imo. Wala ako nagapati sa imo. Nagalaom ako nga mag-ayo ka. I hope you get better. Wala ako nagalaom nga mag-ayo ka. I do not hope you get better. This is not a good word to say, but it means that way. So, nagalaom ako nga mag-ayo ka. Wala ako nagalaom nga mag-ayo ka.